It's another day, it's another vlog. Isa na naman kamayong adlaw sa tanan ang aton routine as kada adlaw na amo gini siya magbakal kita sang aton nga lulutuon kag paminsar kita adlaw-adlaw sang aton nga sulod-anon basta may budget lamang kita nga inugbakal. So kinahanglan gid naton magbudget subong sang aton nga kwarta para makaigo sa aton nga sulod balay nga balalaklon no kag kinahanglan may ara gid kita always nga bugas sa aton panimalay para kung sa sudan pwede lang kita makasudan maskin ano importante may bugas gid kita. So naglakat kita sa merkado, nagbakal kita sang isda sa bato. Namian ko siya ini siya magluto kag ginaprito gini siya nako kag ginapatawsyohan ko ini siya kag kung kisa gina iskabitsi ko ini. So ang ako napinsaran matawsyo naman ako. So ginhugasan ko na ini ang akon nga isda kag ang tanan-tanan nga mga lamas ginugasan ko na. As the ingredients nga i-prepare naton simple lang siya no, may ara lang kita sang tawsyo nga ginabakala naton na siya nga na ready na siya nga daan sa plastic or sa suludlan niya. May ara man na sa pouch, may ara man sa gamay nga suludlan. So pwede man kita kabakal sina sang 2 ka bilog, 3 ka bilog, pwede man na siya urugasan naton para madula ang parat. So nagbakal man kita sang aton nga lamas, ang aton nga ahos, ang aton nga bombay, ang aton nga kamatis, ang aton nga langgaw, simple amounts ang aton nga brown sugar. Kag amo lang man na siya siguro ang aton nga mga ingredients sa aton nga tawsyo nga isda. Kag kinahanglan ginabutangan gina naton siya sang margarine. 2 pieces lang na siya aton nga ginabutang tag 5 peso ang amount sina. So ginahugasan na naton ng aton nga isda kag kinahanglan na naton nga pituhon sa aton nga kalaha nga may mantika. Unahon gina siya naton nga prito kag amo pag butang sang aton nga tawsyo sa aton nga ginggisa. As a simple na sudan pero nanam na ini siya kung aton ipare sa aton nga mainit nga kanon. Ang kinahanglan lamang naton nini gisahon ang aton nga lamas kag nakaprito ng aton nga isda kag ilunod lamang naton sa aton nga ginggisa ang aton nga isda nga pinirito kag kinahanglan pabukalon na siya naton pahumukon naton ang aton nga tawsyo nga ginbutang kag kung mahumok na siya butangan na naton sang aton nga mga needed nga seasonings nga ibutang naton pero magbutang kita sang aton nga langgaw hindi gid naton siya pagdamuon gid kay para hindi magaslom ang aton nga sabaw nga may kinahanglan nga may tamis sa nga hindi siya medyo maparat nga butangan gid siya naton sang asin nga damo or a single amount lamang sang asin kaya ang atong nga tawsyo parat na siya nga daan kung ibutang naton ang iya nga sabaw pero kung naton na siya hugasan madula na siya ang parat sang aton nga tawsyo so ari no nga aton nga ginggisa sa aton nga kalaha kag naka-prepare na tanan ng aton nga inubutang kag ang amount sang aton nga tubig nga ibutang naton karon para nga inugpahumok naton sa aton nga tawsyo ipagolden brown lamang naton ang aton nga lamas nga ginggisat sa aton nga mantika no amo pagbutang sang aton nga tubig para pabukalon ta ang aton nga tubig amo naton sa aton nga tawsyo kay may ara man kisa taw guys siya mahumok bala may ara siya may ara man tawsyo nga humok na siya nga daan so ginapili ko gid na ang tawsyo nga humok para hindi na kita magdugay pa sang laga nga amo lang na siya ang aton nga hulaton para magluto kita sang tawsyo so ari na siya no ginagisa na naton kagibutang ang aton nga tawsyo sa aton nga lamas nga ginggisa sa aton nga kalaha kag ako kung magbutang ko sang akon nga mga lamas no kinahanglan ko nga akon nga mantika init na siya kaayo para diretso na ang akon nga pag gisa-gisa sang akon nga mga lamas so ari no ginapabukal gina siya naton kag hindi no need na naton nga magbutang pakita sang aton nga patis kay sa tawsyo pa lang okay na siya ang sabor kag ato na lang na siya bawion sa aton nga mga seasonings nga hindi gid siya naton damuon gid kag aton gid siya tansyaron ang iya nga sabor nga okay na siya kaayo kag amo na siya pag maluto na amo pagbutang naton sang lasang aton nga margarine nga gadugang na siya pagpanamit mas dali pa gid siya maghumok kung aton na siya takluban ang aton nga kalaho or sartin nga aton nga ginalutuan para ang moisture kag ang paghumok sina sang init ara lang dira sa sulod kay may taklob siya so kinahanglan na naton ang aton nga
nga tawsyo nga pahumukon gid siya naton para pagkaon naton hindi bala medyo tig-a kag okay siya pag tulo naton kahumok lang siya kaayo. So ara na no gimbutang na naton ang aton nga isda sa aton nga ginggisan nga tawsyo sa aton nga lamas kag aton lamang na pa jutayon gid ang sabaw or butangan naton gamay nga medyo may sabaw-sabaw para may isamo kita sa aton nga kanon karon kung magkaon kita kag gimbutangan ko na ina sang margarine. Aton na lang patunawon ang aton nga margarino kay ang aton nga sabaw insyaktuhan na lang gini siya kag dugay-dugay pwede na naton ini mabakit ang aton nga sudan nga gintawsyuhan nga isda sa bato kag kanamit na ini siya daw maano na kita magkaon no kay naka-prepare ng aton nga tinig-ang nga init namit ni siya ipares no kag kung makabatsyag na kita sang gutom no dumaano na kita magkaon so naka-prepare na sa aton nga lamisang aton nga kanon kag ginahulat na lang naton ang aton nga sudan nga maluto kag ginapabukalan naton kag okay na ini siya kag aton na ini siya kwaon ari nang aton nga tawsyo nga isda sa bato. Thank you for watching and bye-bye.